nga magnubo sa 2.8 million pesos ang balor sa pagpaatop sang overpass sa Diversion Road Mandurriao kung matapos ang re-evaluation sang Iloilo City Engineers Office sa among proyekto. Suno kay Engineer Dianalyn Senyoron, OIC Head sang City Engineers Office, nga ongoing ang pagpatigayon sang variation order sa overpass sa Diversion Road sa diin ginpahayag pa sa natungdan nga posible mabuhinan ang scope of work. Ginpahayag pas ni nga lakip sa pagkapaislan amo ang pagpataas sang overpass sa baylo himuon na lamang nga non-skid epoxy paint, magluwas pa dira dulaon man ang plumbing kag gripping sa iban nga steel railings, amo man ang pagbutang sang LED lights. Inibangod suno sa natungdan nga prioridad sang syudad ang safety sang publiko, hindi lamang para sa aesthetics sang overpass. Nahibaluan nga ang orihinal nga pondo ang ginalokar sa pagpatindog sang overpass ang naglabot sa 4.1 million pesos. Kung estimated naman na iya, dimpe kanya-kanya na iya mag-estimate ko mo, pwede pang check ko to kung i-minus to, ano, mga 2.8 to 2.9 lang ko dira. Maka less, much better. Bali mo na ang savings ya po na sa gobyerno. Ang mabuhin. More than tiles, a million. may lead kami nga suga, tubla sagwa, sa sulod ya pwede na, ang medyo mal-mal dito tayo, mga color-colorite, na bla nga lead light nga, ano, so, pwede na. Pwede, hindi man na importante, kaya ato niya, top malang niya, kinanglan protection sa tao. Then, tiles, no need na magidman, non-skid na lang pa, hindi lang madadanlog ang tao. Ay mas madanlog ani nang apisar sa nga pila ka mga scope of works nga ginkakas ginpasalig ni Senyoron nga magapabili na ang kalidad sini. Report nagikan sa Iloilo City News ka K5, Jenny Kauhyunan para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, kagalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.